iga-implementan sa mga Miyerkules Santo ang half-day of work-from-home arrangement para sa tanan nga nagatrabaho sa gobyerno. Sa idalom sining arrangement, ang tanan nga personnel sa gobyerno ang mahimo magtrabaho sa ilang mga balay halin alas 8 sa aga, tubtob alas 12 sa udto, samtang suspendido naman ang trabaho halin sa udto panaog. Sa idalom sang Memorandum Circular number 116, ginpaatag ni Executive Secretary Ralph Recto nga ang ginpanubo nga trabaho sa mga adlaw ang ginhimo agod nga mahatagan sang oportunidad ang mga empleyado sa gobyerno nga mag-obserbar sang Huwebes Santo kag Biyernes Santo sa Abril 2 kag 3. Bangod sa sining schedule, mahatagan sila sang ligwa nga makabiyahe sa mga rehiyon o kung sa ilatag sa kaprobinsya para sa malawig nga break. Apang ginklaro sa order nga magapaday naman sa kinaandan nga mga operasyon ang mga ahensya nga naghahatag sang basic and health service, preparedness response sa disasters and calamities, kag iban pa nga vital services. Magadepende naman sa mga employer kung sundon man ang work from home setup kag ang suspension sang trabaho para sa Semana Santa. Nabaluan nga pila ka tuig na nga ginasunod ang work from home schedule sa kada Miyerkules Santo sa Pilipinas kung sa diin kadaman sa mga pumuluyo ang mga Katoliko. Yaring kumpirmasyon ni Communications Undersecretary Claire Castro. Ang announcement, April 1 for all government employees, 8 o'clock to 12 o'clock ng umaga, ng noon. 8 o'clock to 12 noon, work from home. 12:01 hanggang 5 o'clock, wala na pong pasok.